Police Control, please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbulita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palagan ng Bantag Paramati Region Wide, mga palagan kita sa Namilin isa ka oras, 16 minutos karon nga adlaw, Sabado night. At sa 30 bulan sang Hulyo, dalawang tulog na lang, goodbye na sa bulan sang Hulyo. Ato naman nabiyabihon ang bulan sang Tikiriwi, ang bulan sang Agosto. Matupa na sa Lunes nga adlaw. Sabado naman nga edisyon sa inyo sini nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman aton nga mangin kabulog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry aton sa kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sini matagdulungan oras sa kagabiyon ng aton sini nga Patrol 1. Brabado Patrol kay na panalagambiyong sa pinakabahin sa probinsya, Dakbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat gabantayan kag ato naman liwat himolsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. The return of the comeback, ang pagbabalik Sabado night ni Aksyon. John Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto. Aksyon Papang Nixon Tahong. Update naman sa mga balita national, international, Justin Report, Breaking News, Flash Report, News Center, ginatutukan ni Action ang Defensor, Lisay. Opda magkita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side ang porsa ni Broadcast Engineer Henry Spulgar. Backup diri sa aton nga IT expert Action Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Tarok, Ciudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ng inyo siniaragat ang inyo sininga Anchorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din niyo ako sa nabilin isa ka oras.
14 minutos kapag pangalaga diri sa inyo para tuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ang lapta-lapta ang pag-uluuntat sang ulan nagapadayon diri sa syudad sang Bacolod sa pila ka bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Dalapay na sang bagyo nga si Easter nga nagahatag dugang nga puwersa sa southwest monsoon o kon hangin habagat nga mo man ang nagapaulan-ulam diri sa Western Visayas, particularmente diri sa probinsya sang Negros Occidental, Dagdak Banwa sang Bacolod. Aton permi nga rejoinder sa aton nga mga kaaksyon sa mga nag-a-istar sa igad sang baybayon, sa mga balay nga nag-a-istar sa igad sang suba, ulo aligmat lang, same man ang mga balay nga ara nag-a-istar sa mga panghigaron sa aton kabukiran. Di kawan tagid ang landslide. Sa mga nagapadayon pa biyahe mo ni oras, ekstra lang ang paghalong madalnog ang aton mga dalanon. Iwat ka mo namon nga gire-remind, dali na lang aton sining anibersaryo. Ika-53 anyos anniversary sa Aksyon Radyo Bacolod. That will be on August 17. May promo kami diri, may pa-premyo kami diri sa aton nga mga avid listener nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod, pagi sa Transistor Radio, bisan sa Facebook Live. Talagko nga mga premyo ang nagahulat sa inyo. Pagsaka mo diri sa Aksyon Radio, imo pagpatiyog sa mahiwagang ruleta kung ano matuunan nga premyo, gilayon imo mabitbit panaog sa istasyon padulong sa imo sini nga puluyan. Ang aton sini nga dakop ka daog ka ruleta promo sa Aksyon Radio Bacolod. Pagasugo diri sa Agosto 15, tob-tob sa September 17, 5 ka semana ang promo. Kag may iyara sang duha ka winner kada adlaw, Lunes, tob-tob, Sabado, so matotal 60 gid ka mga winners ang magadaog sang aton ginapreparar nga premyo. Paano ikaw makaintra? Ano ang imo himuon? Pamati ka lang sa Aksyon Radio Bacolod on air o kon sa Facebook Live. Ang madakpan nga nagapamati hatagan sang coupon. Kon magabutan ang numero sa imo coupon, gilayon magkadto personal diri sa Aksyon Radio, dala ang imo coupon para ikaw magapatiyo sa aton mahiwagang roleta. Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tob-tob sa ugto, Aksyon Report First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig sa ugto. Nga mga taga-syudad sang Bacolod, mayara lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong diri sa aton istasyon. Ang mga magabutan naman sa programa sa hapon kagabi, This Is My Life, drama nga mensahe sang paghigugma, timbangan sa katarungan, puwerte nga ability, Action Report Afternoon Edition, Action Firing Line kag Action Light Patrol, may tub-tub alas 12 kamo sang ugto sa masunod nga adlaw nga makapadulong sa aton istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kang syudad outside sa Gwa sang Bacolod ay tubtob na lang kamo alas 5 sang hapon sa masunod nga adlaw sa pagpadulong diri sa Aksyon Radio Station. Ang mga
mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli papanaong diri sa Aksyon Radyo Bacolod pagkatapos nimo nga mapatihog ang aton mahiwagang roleta. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Amo lang na kasimple kung paano ikaw mag-intra sa promo sa Aksyon Radio sa ika-53 nga tuig nga anibersaryo sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod in the name of public service. Ayos sa aton nga mga listeners, sa aton nga mga viewers, sa aton sa nga Facebook Live, palihog, like, kag share ang inyo greetings, taga-ata na tsimpo, kag igtaropangon, pero ang importante, i-like nyo gid, i-share nyo gid ang tanan nga drama programa sang Aksyon Radyo Bacolod para everybody happy. Sa mga nagtaya sa STL, ang tatlo karon ka-draw, i-recap ta. Sa nakataya karon sa loto, lawagon ta ang resulta. Ayos! Paratsada karangkada na kita. Antes sa mga report gikan sa atong sining nga mga correspondent. Check talang atong sining nga Patrol 1. Ang atong sining nga Brabado Patrol sitwasyon sang Metro Bacolod. Ibaloon ta ang sitwasyon sang Bacolod sa padayon nga paglibot-libot sa atong sining nga Patrol 1. Sa atong sining nga Brabado Patrol. Ibaloon ta ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod sa mabulubog na kawaulanon naton sining nga panahon. I-check ta ang observation report ni Aksyon Dale Salazar. Sabado night naton sining nga pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Dale, maayong gabi. Yes, mayong gabi Aksyon Eric kag sa aton sini mga ka-aksyon live dira subong diri sa may bahin sang Bacolod Golden Field no sa sini mga tinion diri sa may barangay Sigang Airport syudad sa Bacolod Aksyon Eric kamo ni subong aton sini nga exact location sa aton sining patrol no subong maulanon kag mabasa-basa nga mga dalanon diri sa may syudad sa Bacolod Aksyon Eric ang aton sining paniyampo do Christmas na Aksyon Eric do Pasko na nga mabatsagan mo nga ti pag gwa mo sa imo sining office sa imo sining trabahuan daw kabugnaw sa aton sining paniyampo kasulod man sang pag-ulan kag pag panilithing na batsagan subong nga kagabihon aksyon na Eric no ti Manila isa na lang kabulan ang nabili na pasulod naman kita aksyon na Eric after August, September, months naman kita kag dira sako-sako naman ang mga pumuluyo since lawig-lawig niya nga pagsaulog sang Pasko no diri sa may pungsod Pilipinas diri sa bahin sang Golden Field Action Eric nga ti dulom-dulom ni subong ato sining location ang area since na-observe din naton nga may pila diri ka mga establishment action Eric nga temprano pa or basi subungad daw Sabado sirado no diri sa aton sining tubangan usually may mga store na din nga bukas action Eric may mga pizzahan mga convenience store pero sa aton sining makita diri subong dulom no sirado ang pila ka mga negosyante or negosyo diri sa bahin sang Golden Field Action Eric. Subong nga ti apisar nga naga-ulan-ulan mabugnaw nga panahon damo kina subong sa mga kautulan Action Eric kinaga Saturday night no Saturday night Sabado night nga nagagwa kag
inom-inom no sa mga balay ilimnan, especially din sa may bahin sa Golden Field Action Eric. Subong hindi pa tama gid ka punuan abi ang sila ka mga beer houses do nga narabian sa patrol diri sa bahin sa Golden Field Action Eric, pero mas iba na nagahimos pa lang, mas iba nagapreparar pa lang o nagailis no pakato sila tagsa ka mga destinasyon karon nga Saturday night since buwas Domingo wala sang trabaho adlaw sang pagpahuway action Eric tiba nagadesisyon especially nga recently or tinakay adlaw payday action Eric basta payday gani ang mga tawo nagakuha na sang tiyempo or tiyon action Eric nga mag-celebrate nga after pila ka semana nga pagtrabaho, after pila ka adlaw nga kado ka stressful, iba naga-night out, kagtiya mo gani ang perfect nga tiyon ng America para magwa karon nga Saturday night. No, amos mo nga sining mga kauturan na ara subong sa mga balay ilimnan sa sining mga tinion action na Eric. Lisuon naton ang aton sining Facebook live din naman sa tihak nung panapasang Dalan Araneta diri sa may Singkang Airport sila sa Bacolod Action Eric. Ganda mo customer ni Nana Shirley daw? Na amo gini ang asako-sako no nga may pata, may nilaga, may kansi, may bulalo amo gini ang sampat is katugnaw sa panahon. Mabugnaw nga panahon si subong for sure basi dugay sold out naman sold out kay actually asam din magkagako ng sining operation diri sa may Tabuk Action Eric daw hindi kanya makompleto ang imo sining after inom usually mo gani ginakatuan diri sa bahin sa Dalan Araneta Action Eric makita mo sa aton sining Facebook live ini mga motorsiklo daw pa sa lakyan no damo pa sa lakyan, no? May mga pribado, kita mo may naga-warning gani action Eric, tiba-tiba naghapit lang, magbakal sang sabaw para at least maumpawan man no ang katungnaw. Kasi iba nila for sure mabakapanisang sudaan na papauli sila tagsa-tagsa. Kapag panimalay action Eric, tiyam ni ang maligyan diri sa Tabuk, no? Damo-damo man ang ilang sining customer sa sining nga mga tinion action na ang south direction taya nga area kamusta taya action day simo dira nga live streaming sa din action Eric sa south area kamusta yang sa south nga area sa bahin diri sa south portion sa Dalan Araneta damo-damo pa nga mga salakyan mga motorista no ang makita no tas may mga tinion action Eric ate ako na papatian mo ang tunog sa motorsiklo nga daw kadasig action Eric sa ila siningitagan pero kung tawon mo hindi magali do kumbaga tiba may install na silang mga modified nila sa mga muffler nga nagatuga action Eric sang garong or sound no sila sining pagpanaw sa tagsa sa mga motorsiklo. Magian diri naton sa aton sining namtangan nga nag-andar pa sige hapon driya ang traffic lights sa may Dalan Araneta sa may old airport action Eric makita mo naga-green no at sa punta nga it means going south nga portion sang syudad sang Bacolod. May tilalang nagtindakan nga kita diri nga mga riders kasi isang nagulan-ulan nagpahigad-higad kun maga para magpataw-tahawon action Eric ante silang maneho sa ina sining motorsiklo at ibudlay na sa sining mga action Eric daw damo gid nagasiburo pala adamo sang nagalaid ang pamatsag ati ang ato sining paniyampo hindi gidatang mapakta no ti iban nga mga riders nagpakulawang wala na antes man nga maneho no pabalik or pauli sa tagsa sa mga panimalay action Eric. Sabay nila sa Golden Field, magkano rin natin nga kalabanan nila sa mga nagasinulad action Eric nila sa may entrance. Blati mga motorsiklo, nga mga single. Yung budlay lang diri, iban diri, mama na to, realidad, nga wala na yung nagasok-sok ang helmet action Eric. Ngati, amo niya ang budlay, no? Ngati, dapat abay kita sa gihapon sa mga policies, bigyan na patuman sa dalanon. Bisan, kagabi yun action Eric, hindi man natin malikawan ng mga aksidente, no? Na posible magluntad. Diri sa palibot sa Bacolod City araon wala sang helmet sa pagkan mo o another one wala man helmet kon may checkpoint da dugali kaos la may checkpoint so na now
Hindi pa sila nakita ko nilang tripod, sabi lang nagatindog sa tubangan. Oo. Sila isang duwato niya halit gining Akso Radio. Ang gani, nag-hazard nga ito sa nga patrol. Ano ko nila patrol ni kapulit. Muto kayo natin, duwato ka mga motorcycle riders nga nagkamay motorsiklo nga wala sang helmet. So, ariho, another one, malabay pag itutubangan. So, Galiko sila tayo now. Ara kita tubangan. Ara isa sa tubangan, no? Ara kita tubangan. Tati hindi siya gura aware. Abot niya sining direksyon wala siya sang helmet nga dala nag-turn sa pihak nga dala na action Eric. Kasi naman tinion may pila kita diri ka mga taxi drivers nga ari diri naga-parking no sa may tubangan bala sang City Mall, Golden Field action Eric. Kaya usually mo rin na sining nga parkingan every time nga tapos be-night out sa may Golden Field ang parkingan ka mga taxi ari dito sa tubangan sang nasambit nga mall action Eric. Iban diri kay na may 2 o 3 diri kay na nga diri sa area nakakuha pasahero kaga mo ni ang nabilin sa aton sa tubangan duha ka mga taxi action Eric. Iti kun una ka diya plastar ikaw man niya ang unahon ano nga pagiban nga mayara sa mga passengers ay diri pa isang Golden Field action Eric. Sa tabok may rapagid dugang taxi kag ipandri pasibi nagaulat na sa matapos kaon dito sa may tabok kag mukhang ginabantayan niya nga mga pasahero action Eric. Takso sa Golden Field mo kay parking na kung gabi no? Yes, actually may mga pag-ugan action Eric ang mga establishment dito sa may Golden Field nga pag-ubala bukas. Bago bukas so bago nga mga balay ilimnan kay namin nagpalapit sa amon sining patrol daw ginhaga si Papang Nixon. Ano? Gin-advertise mag-ubukas ang ila sining nga balay ilimnan sa kahapon ng kanong adlaw nagbukas. Biyernes, tinaman ko si Papango tagpilang beer. Bali ati 90 pesos. 90 pesos. Kag wala sang bayad ang entrance. Bali wala niya wala ka na bayaran nga entrance pagsulod mo ma-order ka lang beer o galing tag 90 pesos sa generic. Okay. Naman ko si Papang may ano sa sulod. Malit sang lalaki may entertainment may floor show sa generic. Mutong bali Papang Nixon muna basidason guro sa dili nga lugar. Sa may sunod sang Golden Field, may bago bukas rin mga balay ilimnan, no? Tapos sa kanya mention nato na action. Do may planos Papangli. Base. Gapulo pamangko siguro niya base di masarangan blaho. Masarangan niya man tagnobinta. Pero malaga ni pagpuntag 90, mabaka na lang siya sa 7-Eleven. Matag pila 7-Eleven now? Barato, ito mga 50 taon, ko 50 to 60 ako direct. Brado mo na ang presoan, ay mo sa mga convenience store. Kasi mula na yung advantage sa convenience store, wala nagasira, ibang dito. Nautod si Action Del Salazar. So, talagang si Action Nelson. Pero si Action Nixon niya, gakuha na ga-surveillance sa lugar blang katuan niya, kung ano kanami, ano ang kalingawan, pila ang beer, pila ang sumsuman, kaya budgetan ginaya ni Action Nixon, Action Nadale. So na-mention na Action Eric, may aragin niya sang differences sa presyo sa mga beer, no? Kung ikumpara natin, kung magbaka ka sa Chursanggit, barato. Kung magbaka ka sa mga convenience store, medyo taas. Kung mag-night out naman, especially kung mga aircon, may mga entertainers, may mga singer Action Eric, may mga acoustic, na mas nagasaka pag ang presyo sang mga beer Action Eric. Kasi depende na sa iyo kung budgetan mo ang ang isa ka may nagapamaypay sa ato. Hindi ko makita. Hindi pa Ems. Sino to? Hindi pa Ems. Sino? Si pa Ems sa Boso. Si Tita Ems sa Boso, ga-website mo?
Tato ini pandan siguro. Tato ini daga. Nagbabayad sa nagbabayad sa aton sa tubangan, no. Dis lang pa kadto pa uli na. Base. Tingala ko din yung pamipit ba. Hindi ka pa dahil makita sa nere, especially nga may diferensya nga aton sining paminsaro, paminsaron. Aton nga mata. Paminsaro dumuang ba? Aton nga rin nga mata, no? Tumayo ganin hindi natin makita. Di ko na ang katapat sina pakonsulta. Kung mata ba basta layo gani kag dulom no, hindi ko na ma-picture out or Di ko na medyo dapat na nakainkulsunta kag i-adjust na ng imo antipara. Mo ginaguro dapat ako direct. Tiyan mo na, ati subong tulotawhay, no? Ang area sang Golden City kay na may patrolman ka diri kakapulisana ang naga-roving or naga-libot actionary ka, especially diri sa bayan sang Golden Field Commercial Complex. So, for actionary, kamo ni observation report na madalos ang patrol karon nga Sabado sang gabi. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Daghang salamat kay aksyon na Del Salazar nagtutok reporting live sa may Golden Field Commercial Complex. Dalan sa Araneta. Ati may mga salakyan pa nagabiyahe da. Ang baligyaan ni Nanay Shirley dati aso-aso gido. Lina ga kag bulalo. Wow, ti timing gini sa naga ulan nga chimpo matulutog na nga panahon. Ang lina ga kag bulalo ni Nanay Shirley dira sa tubangan sa Golden Field. Along the highway sa dalan sang Araneta. Kapamati, President Action Night Patrol Program. Nagabidira sa mga digard ni Nanay Shirley. Kapa-urok-urok na sila pamati sa Action Night Patrol Program. Kamusta dira si Mama Betelao sa Binalbagan? Kamusta ang panahon sa Binalbagan? Gaulanda, wala? Kay Mama Betelao dira, kay Manang Bekelao, kay Jan Silao, kumparing Nelbert Adlan, kay Toto John Bergjod, Philip Jod, Alkim Jod, kumparing Jekyll Jod, kay Hado Aljan, kay Nene Lau, nagapa-urok-urok in Action Night Patrol. Pump boys tara sa Marshall sa Binalbagan, always kinis nga pamati, mga empleyado, security guards ng Biscom Binalbagan, labi na gid kay Miss Nora de Bibildo kag Mr. Leve, frias ka pa urok-urok in sila, no? Check tara mga report na gikan sa ato sa mga correspondent. Standby sa report ni Action Roger Gotim. Standby sa report ni Action BJ Apasible. Una-on ta sa Action na Sopateño live gikan sa First District, area Santo Boso, Calatrava, kag syudad sang San Carlos City. May gabi dira kay Butchoy. Dira sa Barangay Handumanan si Lovenia Figueroa Tanda. Si Goku Nobi de los Santos. May gabi dira kay Toto Nobi de los Santos. May kanding kapada Toto Nobi de los Santos. Nami gito ginhatag mo sa akon. Kay maunod nga klase kanding, no? The best. Mga aning boys nagapaurok-urok kid. Nagabi dira sa mga aning boys. Dali na kay Ronnie Gabilan ang Panamyaw. Ibon Botser sang Germany nagapaurok-urok kid. Bata yada saya saning Mr. Da nagapaurok-urok kid sa Action Night Patrol Program. Di man kompleto ang gabi ako hindi siya makapa-urok-urok, no? Kinatamya ilang pamilya dira sa may Banwa sa Morsya. Kunway sa cellphone, Action Henry, try bis sa landline, may landline sa Action Nelson mo. Duwaya gid ang cellphone kag landline niya gid ang may bisyo. I-double check lang kay kusa matuunan signal, kusa maayo man mo. Patient lang, patient. Ato nga makapolisan dira sa police station number 10 ng Kabunitor gid si Kuya Major Richard Parito, ang hepe sa police station number 10, kay Carl Macoring Jr.
naga-monitor gid sa ato sini nga pagpangalagad diri sa inyong palatuntunan sa Action Night Patrol program. Mga taxi driver ta, miyembro sa Operation Tulong Task Force, nagapamati gid sa inyo diri nga palatuntunan. Sakay nunoy manggubat sa presidente sang OTTG si Tutong Milyama. Nagapamati gid ka naga-monitor diri sa inyo sini nga palatuntunan. Naon ta report ni Action Nelson Pateño ika sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa Action Nelson Pateño, line number 3 sa report. Sean, may gabi, please come in. Yes, aksyon Eric, mga gabi man, sa aton sini nga mga aksyon, magid nga gabi, Saturday night, medyo matawhay. Ang palibot, daw makuratan man taba. Kuratan man. Kibot la. Kibot, ngaw. Daw spektar ko, dugay-dugay pa ba? Ano na nga dugay-dugay, las 11 na, nagwa sa kama-kama kakapre. Nakurata ko yawan man taba. Na kuragmang. Kuragmang. Nakibot. Kuratan. No? Kamusta panahon da? Nakuragmang ka sa ulan. Sa panahon da ninyo, init akong gaulan. Ati, wala gid ang ulan. Kay kahapon pa ni nga pinabot sa ulan. Wala di ulan niya. Alin pa kapon siya, wala ulan raw na nga bakulod yung daw kada adlaw gaulan. Dito sa inyo, wala gid ulan. Ay, yung bakulod yung ginataga na permi blessing da sang ulan. Kagaway labot dito, may bagyo. Way kamo diya kapatsang ulan. Wala, nasa amon diya. Muna nga ginutan ka mo, kaya wala ulan sa inyo da. Wala, ararang guro sa inyo da. Hidlaw tao doon sa ulan sa inyo, mga muna istorya da. Magulan di sa amon niya, galiluyang tao di, kaya iti mang katubhan din amon, mabunyagan. Tiyo sa mga ang duta ko sa mga liga sa munda, kabalagtik na sa inyo. Tiyo matupan ka ulan ang baho sang highway, hindi nami. Usbong ang duta. Usbong, lang ginurot nyo man ang ulan daw, ang ulan nyo kami binlan, abe. Ang San Carlos kag Tubuso, man da ulan? Wala. Ay? O dira na sa inyo, guro Ay, gali ka? Oo. Mayo man na gani kay para matestingan da ang improvements ang inyo dira nga mga drainage system Ati, okay man natin amon drainage, wagid problema Oo. Basta magbutas ka lang Basta magbutas ka lang. Ati, siyempre, tubig na yati ang pagbaha-baha, di mo gina malikawan. Pero amin na, kung nagabaha, dasig man lang mag-subside. Nga mo gani man, kaya tidog padayon pa ng inyong improvements ang drainage system mo. Gani man. Diri sa, amon di sa 1st District, paabot lang di sa numulan, ang balas lang may low pressure, wala man, nagabot ulan di. Low pressure may bagyo na gani, ang ngalan si Esther. Mo gali? Oo. Wala, gidya gali Way ka mo diya gali, ha? Wala. Ay, gali. Abi ko niya, ang ulan, likop sa Negros, hindi man siling abi ka to permigil, pero niya kaway ka mo kagi ulan da? Wala pa may kagi di ulan, gani bituon, madamo gani bituon sa langit sa bungo. Gali ka. Mo na ang sitwasyon medyo mapaang ang panahon. Yung laton talang kung anong may mo ni Esther di Samon. Oo. Kagati paabot mami di solan para nga mabugnaw-bugnawan ng blamon tanom dire. Ati, importante kita kay humaya nyo da, katubuhan nyo da, kamaisa nyo da, yung mga utanon da, kasi paano mabulubunyagan bla? Mo gani man kay importante na mabuhay ang tanom mo. Kaya sa muna nga mga panahon, hindi ka na blang kinanan pa nga di motor ang imo gamiton ka magpatubi sa imo mga talamnan da. Muna importante da. Now, ang balita, Action Eric, katuan naton ang kahapon nga adlaw, kag padayon ang evaluation sang Provincial Environment Management Office sang Solid Waste Management sang probinsya upod ang Environmental Management Board nagpatigayon sang pila ka mga evaluation sa pila ka mga banwa kag syudad diri sa probinsya. So kahapon, Action Eric, ang
pito tanan ka mga kabanuhanan kag syudad ang nangin kaupod sa nga local government unit dire nga nagpatigayon sa nga evaluation para sa ila sining solid waste management upo diri ang San Carlos, Escalante, ang Sipalay, kaabot pa diri Manapla, Ibimagalona, Pulupandan. Wala diri nakaabot ang Tubuso kag ang Dulid aksyon na Eric. Dira ang benyo sa inyo? Diring binyo sa amon gapon. Di nga lugar da sa inyo da sa Calatrava? Diri sa Calatrava konferensya para bla sa ang tinutuyo diri actually nga mabuligan ang mga banwa kag syudad sa pasanyog sa ila sini nga solid waste management. So bisita namon diri gahapon ang head sang program management sang Provincial Environment and Solid Waste Management si Dr. Heriberto Madalag. Okay. Alin dira sa probinsya. So suno sa iyang ginabuligan nila ang mga syudad kag banwa para nga ma-improve pagid ang pag-improve sa solid waste management sa Republic Act 9003. Okay. Kay amo ni kuno kadaga kalabanan nga malipat pandumdum sa mga towns and cities. Kay nagakalipat sila especially na gid sa segregation blasang basura. Okay. Pero sa iban nga bahin nagambal man si Mayor Marilyn Ira diri sa amon. Ang problema namon diri mga barangay kapitan kay daw hindi kabalo mag-implement sa solid waste management. Okay, dapat sila tudluan sila Oo, ti ambal gani isang may nang mga barangay kapitan pedalom sa seminar. Oo mo gani isa sa mga recommendation sang PIMO seminar training kay para matudluan sila kay actually sa barangay dapat mahalin ang solid waste mo. Dapat. Kagang syudad ti matipon mala na isang basura. Ting isa di sang ina problema kay ti suno sa kay Mayor Marilyn Ira dapat ini mga barangay bla nga wala nagabulig kag wala nag-implementar sa solid waste management dapat may sanksyon. Ngay muon sila. Dapat gid. Ti siling sang PIMO ara man na sa Republic 9003 nga may ara man na dira sanksyon. Pero dapat ang Mayor ti butangan tanang ipon. Correct. Oo. Kay iba nga mga barangay wala ga-implementar, may mga barangay actually labi na gid sa amon di nga area. Kalayo na sa minapasok kag Marcelo ginahakot pa namon pakadto dispoblasyon. Ay nga. Ang mila basura dito. Ngati ang baltani sa PIMO tani dito na lang na yan nila imuan sang ila basurahan to. Sa ila barangay mo na? Sa ila barangay Ting Marcelo pit na bayan na sa Sagay. Pwede naman ang gani nga ang banwa dabi halimbawa maghimo na sa isa ka lugar nga butangan sa kagadratanan iulang basura. Actually, may ara. Galing, ini nga mga barangay. Landfill, sa poblasyon, bala lang nga malapit da sa banwa. Kahit mga barangay, di layo naman mo. Gani? Bukid naman, labi na gid Marcelo, kag minapasok. Last barangay na sang sang Calatrava, kag alindis poblasyon, matravel ka pa mga 80 kilometers. Layo pagigili. Ginakuha pa to ila basura, ginadala pa dis poblasyon. Tani dito na lang sila, layo na kayo. Ti pariyabla na. Pila kilometro, 80? Alindas Bacolod, makadto ka pa imo dito sa may sa may Pulupandan para kwaon mong basura. Gasto gasolina Umugani, kag tapos ti ambal sang alkalde nga tani matudluan ng mga barangay nga sila mismo nga dito makahimo na lang sang ila sini nga na bulutangan sa ila basura kay ti malang mo gamay malang pila malang ka metro ang kinanlanon nga makahimo sila sa ila bulutangan sang basurahan nila dito tignakot pa sa poblasyon tapos hindi pa masegregate. Timo ng budlay. Sa lakot, plastic kag malata, ti pariyo lang. Timo nang ginabudlayan sang poblasyon dire. Kay tani ang ilan na obligasyon ng apat na nakabarangay nga ari dire sa poblasyon. Hindi wala nalabot ang sa bukid kay ang bukid ya pwede naman lang sila kahimo sa ila solid waste management dito kay la basura ilan lang to tipunon di na pagdalon di sa poblasyon nga
nagasinampok man Japon. Pero sure na kagkalayo na gid na yay si para i-travel mo ti gasto na sang gasolina o sig patsimpo. O kagkalayo gid ya bukid Oo, pa dana mo. Di gani ramak mo yang pwede mo naglamaula to basura mo sa bukid kag sa mahimo ka tubuho o dra mo tanan ni ulang ay dalo mo pas poblasyon sa Banwa man. Na muna ang ginaugtasan ni Mayor namon de. Te sa ang plano ni Mayor nga magpaseminar ni sa mga kapitan para mensendihan nila kag mga kagabalo sila maghimo sa tawag nga segregation. Di ginaduso nga dapat idalion na kay correct. sige lang evaluation kag tapos ti ang technical committee sang PIMO sa solid waste management amo ning ila ginistoryahan sa tong nigad nga adlaw dis Calatrava. Oo. Ti are actionary ko ang porsyon sa kabahin nga pahayag ni Dr. Heriberto Madalag sa aton sini nga interview. Activity naman subong amo ni ang kabulig kami sa mga LGU, alabi na gid ang probinsya kag ang composition kini provincial government nag-propemo kag ang Environmental Management Bureau sa Mina. Nagabuli kami remind sa LGU parte sa ilang responsibility kag compliance sa Republic Act 9003. Otherwise known as Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Kaya daw ang iban may mga kanisa nga LGU hindi tagid maibitar nga daw kalipatan ang responsibility sa solid waste management program. So pagi sa amon sa duwa ni kaahensya ginabuligan namon sila kung anong kakulangan, gina-suggest, ginabuligan pagid kung ano ang dapat pagid nga himuon para mangin compliant sila sa ining Republic Act. Kay mandatory ni nga i-implement yun nila upos ang DILG nga dapat i-implement yun nila mga provisions kay nadakan requirement. Ito ka na maambal din nga may pito ka mga partisipante, tatlo din wala. Evaluation ni sa inyo ginahimo sa buong adok? Ang evaluation ni may composition ini may technical evaluator. Ang technical evaluator ini mga may syudad nga may sanitary landfill. Kag amo na siyang ginakonsider na mga technical kay sila ya daw medyo advanced na sa parte sa solid waste management program. Kag ang iban amo ni ang basic monitoring team, basic LGU nga ilang nga management sang kwan sang basura is open dump site for eco park. Amo na siyang ginakonsider namon as basic monitoring. So amo na composition kay ang matapos ni after the evaluation ginalantaw na namon ang compliance ng LGU hindi ini fault finder kundi pagkakita namon nga may kulang amo nang gina-recommend namon sa LGU sa kay labi na gid kay Mayor nga amo paning kulang-kulang kag amo ning dapat himuon sa Banwa. And then ang isa sini ka purpose ma-share ang compliance man kag mga activities sa solid waste sa ibang LGU kung ano atong nila dito na pwede ma-replicate sa isa man kay LGU nga ina-evaluate. Amo din ang purpose. Localized na ka ang sa Calatrava, anong inyo nga pag-assess, pag-evaluate? O basic ni siya dire? Kasubong, basic ni siya, pero kay tungod nga first class municipality siya, qualified na siya nga ma-convert into sanitary landfill. Jutay na gid lang yang portion sa ilang eco-park da dito kay may mga revision ang layi nga ang tanan nga first class municipality pwede sila ginaobligar na sila nga mag-put up na sa sanitary landfill. Hindi man kinanglanon nga tag 10 hectares gid 1 hectare gid ang sanitary landfill. Pwede kaya ka put up sa sanitary landfill mo sa mas start ka sa 2,500 kay depende na sa waste generated sa kada Banwa. Muna siya. So, namin na subong ilang compliance sa implementation, labi na kitang ilang subong yung kategory ng eco-park, ang ilang instead na sanitary landfill sila, eco-park lang anay. Pero may mga suggestion pa dito kag base sa layi, pwede na sila ka-convert into sanitary landfill. Okay. Muna sa subong. So, makonsider natin ang City of San Carlos, ang ara na sila sa advance or sanitary landfill? Yes, advance na sila kayo. Kadamo na gina sila sa mga ang accomplishment nila kanami na ginada kay pati COVID-19 related
fabricated. So, mo to action Eric, klaro Mm. Buligay lang blang. Kaga dapat ang pinakapunto ang pagsegregate dapat malinggit sa mga pumuluyo. Correct. Kaga kwaon sang barangay ti ang ima problema ginang barangay kung kaysaman mo ti ang barangay daw manugakot sura. Oh, isa pa na. Oo, kagula gid basurahan ginatag sila mga mga strategic area di ang akong din na i-pick upon. Ay, isa pa na. Oo. Dapat kuan gid sipan-siparon gid utihan ng mga barangay official sa pagtudlo para sa Bacolod ginahimo di bla nga ginatudloan sila kuno ng himuon kag mga programa nga bilang counter sa programa nga solid waste management bla. Mo gani kay importante man mo kay sa eskwelahan mismo ginatudlo na pabot sa balay wala na. Correct. Oo. So hopefully basi ko madayon ang ginaplano nga sa training seminar sa mga barangay official in relation para sa paano i-improve ang solid waste management nila sa kada lugar, Action Eric. Munang pila sa mga balita diri sa Banwa sa Calatrava sa ilo kita sa may syudad sa San Carlos. Okay. Ang San Carlos ang nagpatigayo naman sa pagdakop sa isa kasuspitsado nga gingkilala sa kay Ronald Magahin, 41 anyos, isa ka street level individual, isa ka pedicab driver, kag residente sang Barrio Wakwak, Barangay 5, siyudad sang San Carlos. Ini siya ang nakuhaan sang tatlo ka mga elongated sachet nga ginapatihan na Shabu, nakuha sa akto nga ini siya nadakpan sa mga katapo sang kapulisan, Action Eric. Nakuha sa iya ang kapin sa 13,000 pesos nga balor sang droga nga may kabugaton nga 2 ka gramo. Kagini sa karon ang detinado sa custodial facility sang San Carlos sa PNP. Report gikan diri sa may nauna nga distrito sa Negros Occidental, Kalakipang, Tubuso, Calatrava, San Carlos. Ka-aksyon nyo, Nelson Patiño, nasa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Alamat kit Aksyon Nelson Pateño reporting live gikan sa First District, Tubuso, Calatrava, San Carlos area. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10:29 na. Sa iluhanta naman ang balos ka report ni Aksyon Roger Gutib. Ika naman sa segundo distrito, area sang Escalante, Sagay, kag syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sila na ba ito si Aksyon na Roger Gutib sa report? Diyan, may gabi, please kamin. Yes, Aksyon Eric, maing gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton Aksyon Eric ka mga balita, gikan diri sa may syudad sa Cadiz sa sining Sabado night, medyo matur tauhay man ng aton diri ka palibot, pero kaina sang ini nga hapon, mga alas 4 pasado ang takna, may isa ka vehicular accident nga sa din nagresulta gid sa pagkasamad sang pasahero kay driver, bala kay man ang enkwentro diri, isa ka involved diri among Toyota Hiace nga van, nga may pasahero 14 tanan ka mga pasahero ni kag ang isa ka Suzuki Cab utility van sa diin natabo ang insidente mga alas 4:50 ang takna sinigila mga hapon sa may National Highway sa Taytay Umapog di sa may Barangay Luna lapit isa sa St. Anne Hospital. So ang natabo siningati sunod sa report head-on collision ang natabo sa sining pagka-inkwentro sang duha tanan ka mga salakyan. Now ang driver sang van nga una gin report nga tipilason na mo si Ilan Dalugdog Ibn Berden sa 9 anyos sa edad kag residente ini sang Barangay Rizal diri sa may syudad sa Escalante, norte nga bayan sang Negros Occidental. Samtang ang inisyan driver sa Toyota Hiace, samtang ang ini nga salakyan nakaresto sa kay
Roselio Manit sa Danao City sa probinsya sa Cebu. Siguro basi kung gibakal blan ni dito. Pero ang natabo direksyon Eric nga basi sa atong tamdan mga blatter entry ang mga pasaheros nga mo sa Kyle Jim Modina Padilla 17 anyos sa edad. Soltero kag ukon single kag residente ini sang Bilison Antique. Si John Patrick Bolangket humawid 21 anyos sa edad. Soltero kag muman residente man sa mga lugar sa Antique, do halos sa Antique ni sila. John Robert Rosite Seraspe 16 anyos sa edad. Sino pagid ni ang kaapat nga pasahero dire kaapat nga pasahero amo si Carl Andre Nilian humawid. Ini siya ang 17 anyos man. Samtang ang ikalima nga pasahero naman gingkilala kay Mark Jaira Cayetano Moscoso 15 anyos sa edad. Ang ikaanom nga pasahero nga kasakay diri mo si Happy Joy Bindol kag ini si residente man yapon sang Bilison Antique 18 anyos iniya si Happy Joy. Sa sunod pa ang ikapito nga pasahero amo si Tia Faith Francisco Ilachica 15 anyos sa edad. Ang ikawalo amo si Kyrel Daniel de la Viga Alob. Ini siya residente man yapon sang Bilison Antique 15 anyos man ang edad. Alos do taga Bilison Antique. Ang mga nagsakay Marlon Victoria de los Santos 25 anyos sa edad. Kasado man. Ang ikanapulo amo si Karel Grace Victoria Duluca 28 anyos sa edad. Ang ikaunsi amo si Mitzi Acuvera Valienta ukon Valianta 15 anyos man ang edad. Ang pariyo man Japon Bilison Antique. Ang ika-11 nga nakasakay sa amo nga van ini si daligid lang no? Ang ika-11 nga mo ini si Conchiwis Mahimpit. Ini siya ang ika-11. Samtang ang ika-12 gikilala naman sa kay Charlene Shane Mahimpit. Dag ang ika-14 amo si Mark Daniel Jersaba. Hindi siya 14 anyos man ang edad. No? Pareho man nga taga-Antique. So sa report, ang driver diri sang Suzuki Cab nga utility van gikilala kay Real Cadiz Masculino. Lagi Real hindi kali Cadiz dito omni Real Cadiz Masculino 30 anyos sa edad. Kag residente sa Barangay Poblasyon 2 sa Siyudad Mansan Sagay. Kag ang investigasyon nga dira sa sinang lugar sa may Taytay Umapog nag-agaw linya ang ining multi o kun ining ang Suzuki Cab ni base sa investigasyon sa kapulisan kay head-on collision ang natabo sinaksunerek mo. Suno sa report kag amo na ang pagkatapos nga nagbungguanay sila injured dire ang driver no nga gimension nga mo sini si ang driver bala nga si Ilan Dalugdog kang high ace ngini kagindala sa Cadiz City Emergency Clinic pero
sunod sa report nga ginaobserbaran siya dito. O kaya ang pasahero man sang sining high-S, nakangkon man sila sa mga magagmay lamang nga mga injuries sila sining lawas kaya muna mo nagid on-gid collision action Eric. Ang kaso sa karon yara naman sa bahin sang traffic section kay impounded man ni ang duwagi ka mang salakyan in custody karon sa traffic section kag ining isa ka unit sa Suzuki Cab kag Toyota Hiace ang driver man sang Suzuki Cab ang detained man ni karon diri sa bahin sang Cadiz City PNP ining serial Codis Action Eric. So para mo niya tumadulong nga report, balita, informasyon, gikan diri sa aton sininamtangan sa may siyudad sang Cadiz. Ginatamyaw talang yapon si Major Nelson de la Cruz, ginagapamati gid karon nga gabi. Para sa Action and Patrol, ini sa Action Roger, good TV report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Aksyon Roger Gotib reporting live gikan sa 2nd District. May kabidira sa kay Nonoy paglumutan, no? Nonoy paglumutan and family, happy listening. Happy listening kay Toto Yuki kag Annabel Gasapo, alin kay Rogelyn Rihida Adlong. Lodi Pico Peralta sa Sumag nagapa-monitor kita. Ang pamilya Peralta dira sa barangay Sumag, alin na kay Lodi Pico Peralta. Uma Lumina, mayong gabi kay Russell Gomez da. Isa Mrs. Pablito Benedicto and family. Sa mga taga DSB Pandanon, monitor gid sila. Alin kay Marilo Lianes. Kay Tatay Teddy Rihida, kay Ihado Ayan J. Traba, kay Rona Rihida Traba, kapa urok-urok gid sa Action Night Patrol program. Hello, ata report ni Action BJ Apasible gikan sa area sang 5th District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports! Ari sa line number 1 sa report, Action BJ, may gabi, please come in. Aksyon Eric, mayong gabi, no? Kagdi sa aton sila nga mga ka-aksyon nga nagapamati, no? Sa aton sila nga pagpangalagad sa sila nga gabi, no? Mayong gabi gid kag ang aton sila panyempo, no? Aksyon Eric diri sa may asur nga bahin sa probinsya ti Maulano, no? Aton sa bilog nga adlaw, no? Do wala gid iya nakapakita sa yaring adlaw, no? Sa aton sa iyang diri, no? Sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental, particular na diri sa aton sa nga area. Anyway, aksyon na Eric tigayo na iya nga nakapiyansa si Harry Garejo kag ini ang nakagawa na gikan sa custodial facility sang Isabela PNP tinarigdal nga adlaw Biyernes. Ini ang impormasyon nga nakuha naton halin kay Police Captain Joseph Partedas, ang hepe sa nasambit nga istasyon. Kung madumduman, aksyon Eric, ginaresto si Garejo bangod sa warrant of arrest ni angot sa paglapas sa Presidential Decree 1602 o kung ining illegal gambling. Nagdadangat sa 30,000 ang piyansa sang nasambit nga persona para sa iya sini nga kahilwayan. Samtang aksyon na Eric may mensahe naman si Police Captain Joseph Partedas sa mga pumuluyo sa Isabela, no, angot sa pila nila sini ka mga programa kag kampanya na batok sa illegal nga droga, kriminalidad kag iban pa. Aksyon Eric, pamatiyan ta si Police Captain Joseph Partedas. Ayaw ko sana sa puluyo sa Isabela to sinibigyan yung salita pagpatigaya naman sa kampanya naman sa peace and order, lalo na sa illegal nga droga, sa gambling, kag-isan pa para may maayos na matigaya naman ang maayong relasyon sa kapulisan. Kung kapasalamat sila kayo tungkol sa operasyon sa community natin Muslim sa mga barangay areas sa barangay. So, nalisin natin ng mga kriminality siya tabo. Kaya siyempre, masabat tayo natin pag ma-respond niya ng mga problema kung gusto tinara man yung nagalutan. Sir
Nabatian ang pahayag sang hepe sang Isabela PNP. So far, amuni ang aton sini madulong nga balita para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Ini si Aksyon VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Salamat kinaksyon na BJ Apasible. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:41. I-recap na rin ang tatlo ka draw sa STL antes sa resulta ng loto. Ang first draw kaya sa STL 235 235. Ang ikaduwang draw 25 29 25 29. Ang third draw 26 17 26 17. Ang resulta naman sa Lotto 655 jackpot prize, wala sa may nakakuha 39.6 million pesos. Resulta 655 19 37 29 33 56. Again 19 37 29 33 56. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot prize, wala sa may nakakuha 10.2 million pesos. Resulta 642 14 33 32 11 12 15. Again 14 33 32 11 12 15. Ayos! Magabalik ang inyong siringa para tutunan when we come back. Balik ang report ni Aksyon Del Salazar pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Ako si Roy, kaangko na po sang fatty liver. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa... Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod,
Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tubalagad last kag final stress sa iyo palatuntunan. May bidira kay Estrella Albacino. Happy birthday sa kay Estrella Albacino sa Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota City. Alin kay Ana Disales. Kay Sir Frankie Aluado and family, happy listening kag mayroon dira nga pagmonitor sa kapulisan dira sa Banwa sa Morsya, mayo lang nga pagpaurok-urok pamati. Kay Star kag Doc Matmayo and family, happy listening. Kay Jinky Jalagdon and family, nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Ang iban nga wala ko maabtan sa greetings, bawi lang ko next week. Balikata ka to sa nga Patrol 2 or Patrol 1, balikata sa nga Bravado Patrol. Last kag final report ni Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Dale, sa balik report, please come back. Action Eric, may nagakaigo pa nga lugar sa may Handumanan Public Cemetery para malubungan sa mga patay niya pagklaro ni Pinky Bautista, ang volunteer secretary sa mga patso kasunod sang pahayag ni Councilor Jude Deo Saison nga manugpuno na ang patso. Kung madamdaman Action Eric, damlag lang nagpasa sang resolusyon ng SP sa Bacolod City na nagapangabay kay Mayor Albi Benitez nga magpangita sa lugar sa norte nga bayan sang syudad para patukuran sang bago nga public cemetery. Pero kaina sa pagpadulong natin dito sa lugar, ginpahayag ni Bautista nga may mga bakante pa nga area sa 5 ka hektarya nga patso sa may Handumanan Public Cemetery na pwede pa malubungan Action Eric, pero inyong kinahanglan nga matampukan para mag-level ang duta. Ginpahayag man ni Bautista nga base sa City Ordinance 907 nga napasa sa 2019, pwede ang 4 ka layer para sa apartment type nga lulubngan, kag 5 layers naman para sa individual bone chamber. Ginpahayag ni Lorena Villarnia, ang caretaker mismo sa Handumanan Public Cemetery, bisan nga may lugar pa Action Eric sa may Handumanan Public Cemetery, mas mayo kung may aragid man sang dugang nga public cemetery ang syudad, bangod dito sa may Handumanan. 61 gid ka barangays ang nagapalubong sa amo nga patso. Haring tingog ni Pinky Bautista, ang volunteer secretary sa Handumanan Public Cemetery. So far, may mga lugar pa man kita. For example, ini siya lugar pa ni Samo. Sa dire, lugar pa ni siya. Kag sa likod to, dako pa to siyang space nita. O galing, ini siya, dalong, isang mo, dalo mo, tubigon. So, ginaamat-amat naman mga basura tampok para nga magpasugot ang mga pamilya nga pwede sila mapalubong da. Kay kun tani, kun may feeling material na da, magpasugot sila, damo pa na di. Damo pa na di nga lugar malubong ta kay so far ng 4 siya ka daw apartment nila. 4 ka layer. So, 4 ka layer. Ang 4 na ka-layer, Action Eric, portion din lamang sa tingog ni Ma'am Pinky Bautista, ang volunteer secretary sa Handumanan na Public Cemetery. Balita gikan sa patrol, ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Drive. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Aksyon!
Salamat gid Patrol 1 Bravado Patrol. There you have it, kabukusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol program. Sabado night ka presentation, liwat ni magatako. Balik naman kita sa Lunes. Atong sila nga mapatrol, unit reporters in action nga napalagad karon nga gabi. Action Roger Gutip, Nelson Pateño, BJ Apasible, Action Dale Salazar, back-to-back action Papang Nixon Taho, mga itong mga piloto sa Patrol 1, Bravado Patrol, News Center Action Andy Pensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henrys Polgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, Leyte Expert Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Sunod sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, sa ngalan sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat antes pagtulog magpangamuyo, sayo pagpangamuyo dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio.